Company sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio Philippines, Standard Time, 6:12. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Desyembre 2, tuig 2020. Makitan kita live sa mong official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon AnnDefensor. Kag AksyonDaleSalazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Inventory ginahimo sa mga quarantine facilities sa Bacolod nga posible maapektuhan sa pagbalik sang face-to-face classes sa 2021. Municipal employee sa Don Salvador Benedicto na positibo sa COVID-19. Sa balita national, Sinovac kag Sputnik 5 magapatigan sa clinical trial sa Pilipinas subong nga Desyembre o sa Enero tuig 2021. FDA gintugutan na nga mag-issue sa emergency use authorization para sa COVID-19 drugs and vaccine. Sa ating balita international, UK ginaprubahan ang Pfizer-BioNTech vaccine para gamiton umpisa masunod nga semana. Sa sports balita, 3 ka mga players sa NBA nag-positibo sa COVID-19. Sa ating balita entertainment, aktor nga si Matteo Guarnicelli ginakabig nga best day of his life ang ilakasan ni Stara sa pihak sang kontrobersiya nga ilan na atubang sa among nga adlaw. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable hatang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamati. Aksyon Radio Philippines, Saturday time lasay sa 20 kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Daga patigayon sa karon sang inventory ang syudad sa Bacolod angot sa numero sa mga quarantine facility nga maapektuhan sa posible pagbalik sang face-to-face classes sa 2021. Kahapon sang hapon Martes ang nagsapol ang mga miyembro sang local school board o ni LSB sang syudad. Kagintalakay ang plano sang syudad sa posible pagbalik sang face-to-face classes. Ginpahayag ni City Councilor Renesito Novero ang chair sang Committee on Education. Ginalantaw ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales nga posible ang high school ang una nga magabalik sa face-to-face classes sa Pebrero tuig 2021, samtang ang elementary naman ang posible magbalik sa third o fourth quarter sang 2021. Sa karon suno kay Novero nga chairman sang Quarantine Center Action Team sang syudad, may 19 ka ba existing nga public school nga gindesignara bilang quarantine center, pero hindi tanan ang ginausar bangod hindi man tuman kadamo ang nagainabot sa syudad sang Bacolod. So, pa-inventory ko lang kung tila ka mga eskwelahan ang posible maapektuhan kung mag-face-to-face na. Kung pila mabilin, pila makuha quarantine facilities, kagano ang posible naman mahimo. Nabatyan si Bacolod City Councilor Renesito Novero.
Nagpaigangot na ang DSWD sa probinsya sa probinsya sa DSSD Bacolod angot sa mga badyaw nga makitaan sa karon sa Bacolod sa tuyo nga ini sila ang mapabalik sa ilang lugar. Ginklaro ni DSSD Head Pasita Tero ini nga badyaw ang lain sa mga badyaw nga una nga ginpapuli sa Mindanao. Base sa impormasyon ni Tero, may kapin sa 93 ka mga badyaw sa syudad ang gikan sa syudad sa Victorias kag syudad sa Sagaya. Sudo kay Tero, nagpaigangot na ang ilang counterpart sa probinsya para maproseso ang pagpapuli sang sining mga badyaw sa Bacolod. Gitpatag ni Tero sa DSWD sa probinsya ang mga proseso nga ginhimo sang DSSD sang napapuli sang Bacolod ang mga badyaw sa Mindanao. Samtang nagpositibo sa COVID-19 ang 36 anyos nga municipal employee sang Don Salvador Benedicto Condias-B diri sa may Negros Occidental. Ini ang isa ka lalaki nga residente sang Barangay Bago Dias-B kag ika-13 nga confirmed cases sang Banwa. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahag ni Mayor Lawrence Marxlin de la Cruz, ini nga empleyado ang gin-quarantine sa pasilidad sang Banwa apang natala na nga pagasaylohon sa may isolation facility sang Valladolid District Hospital. Bangod sa padayon nga pagsorprer sang simptomas sang virus. Nobyembre 18 sang unang nagbatsyag sang simptomas sang empleyado nagpa-swab test sang Nobyembre 27 kag nag-positibo sa COVID-19 sang Disyembre 1. Sa record sang DSB Municipal Health Office, ang mga lugar nga ginbisitahan sang empleyado antes sa nag-positibo sa COVID-19 amo ang mga masunod. Puloy-an sini sa may Barangay Bago DSB, Balay sang Yamay sa Murcia, Balay sang Iloy sa Poblasyon Murcia Public Market kag Municipal Hall sang DSB. Ginapatigayon na sa karon ang maid-id nga contact tracing. Wala sang lockdown nga matabo sa munisipyo sang Don Salvador Benedicto bisan pa nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa sa mga municipal employee. Ini ang ginklaro ni Mayor Lawrence Marxlin de la Cruz sa interview sa Action Radio Bacolod. Sunod sa alkalde, ang mga nagka-close contact lamang sa empleyado sa munisipyo amo ang ipaidalom sa swab test. Dugang pa ni de la Cruz magapadayon sa gihapon ang serbisyo sa municipal hall kag wala man siya nagka-contact sa mga empleyado. Sunod pa sa alkalde, may 13 na ka mga COVID-19 confirmed cases ang DSB. Apang 11 sa mga ini ay naka-recover na kag 2 na lamang ang active cases. Nagalaom siya nga liwat maangkon sang Banwa ang COVID-19 free municipality. Pareho sa natabo nagdigad nga bulan sa di naka-record ang Banwa sang 0 positive kag 0 active case. Sa dugang pang balita lokal, ginmanduan lang magbalik sa pag-duty ang mga empleyado sang lokal nga gobyerno sa mga syudad sang Kabangkalan nga miyembro sang Team B nga mayara sang negatibo nga resulta sang RT-PCR swab test. Sa panumdum nga ginpost ni City Administrator Higinito Sixto Garaygay sa City Government of Kabangkalan official Facebook page, iyagin siling nga hindi na pag-ipatuman sa sining nga mga empleyado ang 14-day home quarantine advice. Bangod ini ang gina-apply lamang sa mga persons under monitoring o kon close contacts. Una diri gintunga sa Team A kag Team B ang mga empleyado nga ginpaidalam sa swab test kasunod sa pag-positibo sa COVID-19 sang pila ka mga city government employees. Ginkalipay man sang syudad sa pag-report nga wala sang bag-o nga kaso sang COVID-19 kag wala man sang may napatay as of December 1, 2020. Sa katapusan nga balita lokal, nagpungko na karon nga adlaw bilang bag-o nga Regional Director sa Police Regional Office 6 si Police Brigadier General Orlando Miranda. Sa eksklusibo nga interview sa Action Radio Bacolod kay Miranda, plano sini nga mapabakod ang programa sa PNP, ilabi na sa away kontra illegal nga droga kag kriminalidad, lakip man ang kampanya batok sa terorista nga grupo sang CPP, NPA, NDF. Prioridad man ni Miranda ang internal cleansing kag mandatory drug testing sa hanay sa mga kapulisan sa PRO6. Isa man sa mga programa nga ipatuman ni Miranda, amo ang away kontra COVID-19, nagud maproteksyonan ang pumuluyo, subong man pamilya kag kabuhi sang kapulisan. Nagapanawagan si Miranda sa pumuluyo nga suportahan kag magsalig sa kapulisan. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 26 Action Radio Philippines Standard Time para sa complete management sa inyong liver.
Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman. Lasay sa 34 kagaron sa litali na sang balita nasyonal. Karon nga bulan sa Desyembre o Enero tuig 2021 pati gayunon ang clinical trial sang Sinovac sang China kag Sputnik vaccine sang Russia diri sa pungsod Pilipinas. Inisuno kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Sa isa ka virtual forum subong adlaw, amoy naging pasiguro ni Galvez ang sa development sang posibleng COVID-19 vaccine. Sa 2 Oktubre, sang ginaprobahan sang vaccine expert panel si dalam sang DOST ang Sinovac para sa pagpatigayon sa clinical trials sa Pilipinas. Ginpahayag naman sang Gamaleya Research Institute of Epidemiology and Microbiology ang Sputnik vaccine ang may 95% nga epektibo base man sa second interim analysis ng clinical trial. Suno kay Galvez, ang Sinovac naman among pinaka-safe nga bakuna para sa COVID-19 matapos nga wala pa sang life-threatening nga insidente nga na-report angot sa pag-usar sini. Gintugutan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Food and Drug Administration nga mag-issue ng Emergency Use Authorization na kon EUA para sa COVID-19 drugs and vaccine. Si Duterte ang nagatag sa iya panugot paagi sa Executive Order 121 nga iya ginpirmahan sa Martes. Ang
EUA magapanubo sa processing time para sa pag-aproba ng vaccine para sa local news halin sa 6 ka bulan pagkadto sa 21 na lamang kaadlaw. Ang pag-issue ng EO sa EUA ang pareho nga gin-propose ng Health Secretary Francisco Duque III kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Samtang ginadiscourage naman sa DOH ang mga bata nga magwa sila nga balay bisan nga nag-umpisa na ang panahon sang Pasko. Ini matapos nga may pila ka mga doktor ag scientists ang nagpalayag nga mga lugar nga sa low risk area ang pwede na nga magwa. Sa DOH briefing subong adlaw ginpahag ni Health Secretary Francisco Duque III ang ila posisyon ang hindi magbag-o kag kun mahimo ila ginadiscourage ang mga kabataan nga magwa bangod yara pa ang risgo. Suno kay Ruque sa masobra 400,000 ka COVID-19 cases sa Pilipinas, yara sa 3% tubtob 5% ang mga bata kag hindi sila exempted nga malatnan sang masakita. Suno kay Health Secretary ang 15 tubtob 65 anyos lamang ang ginatugutan nga magwa samtang mayara sang ginapatuman nga quarantine restrictions. Pahayag ni Undersecretary Jonathan Malaya nga hindi pagpaabuton nga magasunod ang publiko sa health protocols batok sa COVID-19 kung mismo mga opisyal sa gobyerno ang wala man nagasunod. Sa online forum, ginpahayag ni Malaya nga dapat ang government officials amo ang magaserbi halimbawa kag kun na ang isa ka opisyal ginimbitahan sa event apang hindi makasiguro kung balay ginasunod ang minimum health standard, mas maayo nga balibaran na lamang ang imbitasyon. Sa nibaluan, ang Department of Interior and Local Government nagapatagayon sang investigasyon sa gintambungan ng Presidential Spokesman Harry Roque kag Senator Manny Pacquiao sa Cebu kag Batangas sa diin ang social distancing wala ginsunod. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 37 Action Radio Philippines Standard Time dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19.
Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligam-gam. Nagsalita sa nga atong balita international ang Britain amo ang pinakaunang nga pungsod sa bugos nga kalibutan amo ang nagaproba sa Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine para gamiton umpisa sa masunod nga semana. Ang vaccine amo ginalantaw sa bugos nga kalibutan nga makabulig agod nga mapabalik sa mata-amat ang normal nga sitwasyon kasunod sa COVID-19 pandemic nga nagpatay sa malapit sa 1.5 milyon na katawo kag apekto sa ekonomiya sang tanan. Ang Vaccine Committee sa Britain magadesisyon pa kung sino ang unahon sa mga ginprioridad nga grupo nga ginalakipan sa care home residents, health and care staff, may edad kag mga tawo nga ginakabig nga clinically extremely vulnerable. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, nag-positibo sa COVID-19 ang duwa ka mga players gikan sa Golden State Warriors sa gisaba ka player gikan naman sa Washington Wizards. Ginanunsyo ni Warriors General Manager Bob Myers gin-delay sang club ang pagsugod sang individual player workout tubtob Miyerkules kagang group session naman ang mag-uumpisa sa masunod nga semana. Sulod naman kay Wizards coach Scott Brooks, may isa sila ka players sa roster nga nag-positibo man sa virus kag ini ang Indiana ay makaintra sa training camp subong nga semana.
Nasad sa health and safety protocols ng NBA ngang player nga nag-positibo sa COVID-19 bisan wala sang sintomas ang kinahanglan nga maghulat sang pulo kadlaw kon may duha ka negatibo nga test kag i-monitor man ang individual workout sang duha kadlaw antes tugutan nga makabalik sa team. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa atong balita entertainment, ginako sang aktor nga si Mateo Godachali nga hindi nangin mahapos para sa ila sang iya sa karon asawa na nga si Sarah Geronimo ang natabo sa adlaw sang ila kasal. Apang sa gihapon kinakonsiderar sini nga best day of his life ang nasambit niya adlaw. Ini ang pagsaysay sang aktor sa iya pang istorya sa kay Tony Gonzaga nga gin-share naman sang TV host kag actress sa iya nga vlog. Suno kay Mateo, pagkatapos sang kasal sa Pebrero 20, mayara sila kunta ni isang plano kaupod ang ilang mga abyan apang nagpatuman sang lockdown, rason nga wala na dayon. Ginpamangkot man si Mateo kung luyag man sini nga himuon ang alainang set up sang kasal kay ginpahayag nga gusto sini kuntani ang military wedding. Apang si Sarah mas gusto ang pribado kaupod lamang ang pamilya kag malapit nga mga abyan. Sa piya kamahin, nagalawom naman sa gihapon si Mateo nga magmaayo ang ila pagtamdanay sa pamilya sa iya sang asawa. Sa madumduman, nagkontrobersyal ang kasal sa duwa kasunod sa ginaligar pag pamalabag sang iloy ni Sarah kag ang natabo nga pagsumbag ni Mateo sa bodyguard sang actress kag ginaligar amo ang nanugid angot sa kasal. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 47 Action Radio Philippines Standard Time, hinunabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Desyembre 2, tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon AnnDefensor. Kag AksyonDaleSalazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo